Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon BBB, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-11 na nga adlaw sa bulan sang Enero tuig 2021. Pero maulano ng tiyempo ta.
Swerte, no? No, halin pa kahapon, tubtob sining mga inoras, marugal umon, daway gid si Haring Adlaw ka pakita sa sining adlaw, daw mga dua pa ni Guru kadlaw nga sige lang pag-rogal kag rotalite ang mabatsyagan naton sa pila ka portion diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kabayuntang nga wala lang sang mabaskog nga ulan nga magatupa mga kaaksyon. Wow, kay kabudlay daw mayara na kita sang isa ka kwamblang daw makabutang bla sa alang-alang nga sitwasyon kung magdamol pa ang ulan mga kaaksyon. Kabayunta nga amo-amo lang ning tiyempo tubtob nga magrosanaaw ang aton sining kalangitan kag magabutlak si Haring Adlaw. Ang pilata ka mga kaaksyon sa ika-3 distrito kag ika-2 distrito do nagasofrer pa sang madalom-dalom pa nga tubig mga kaaksyon. Aton hibaloon na karon dugay-dugay mga kaaksyon sa mga report sa aton sa mga action reporters kalakip na dira sa area sang Kapitolyo Provincial. Kay mismo si Gob Lacson ang nag-inspect sa pila ka mga area sa ika-3 distrito kag lakip na sa ika-2 distrito sang probinsya sang Negros Occidental. Aton hibaloon na karon dugay-dugay basta sa mga kaaksyon ta nga wala man lang sang kaladtuan sa siningaod to, mas mayo nga magpabilin lang sa inyo tagsa ka mga puluyan, pakuribong lang kung may tsansa pa man lang. Kay kabudlay kung kaisa sang tiyempo nga magamo sini, ang hilanat, ang trangkaso, ang ubo, amo gid ni ang likawan gid nato, no? Kamusta nga itong sining mga kaaksyon? Sige na sa pag-timo-timo ang halos kalabanan tang mga kaaksyon. Timo-timo na kung may tilimuon, pero kung waay, karon dugay-dugay. Sa kinantan, pag-update kita sa mga reports sa aton sining mga action reporters, kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal, gikan sa News Center sa Aksyon o Radyo Bacolod, plus ang mga local and national issues tapag dalo naton sa dinigilamang madugay. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kapurukan kag barangayan ro aligmat lang sa sining paggalom kag panalithi nga babatsyagan ta, no? Kay sa bukid nga bahin sa aton sining probinsya kag syudad man sa Bacolod, di ta mabalaan kung damo lang ulan to, pero kung mag-amo man lang ning ulan nga babatsyagan ta diri sa city proper, daw okay man lang, no? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon sa oriental side nga bahin sa aton sining isla. Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa Kanginan? Samtang sa Bugos nga Region 6, maulanon gid ang tiyempo ta. Sa kinandan ako ang inyo sa kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia. Special sesyon patigayunon sa Dakbanwa sang Sinai. Karon sa hapon, angot sa plano nga pagdeklarar sang state of calamity. Kagiban pang mabalita sa Kapitolyo karon dugay-dugay, igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia.
Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Action Dale Salazar. Ini may kangtanan sa 3 ka puno na tumba sa Bacolod. Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office. Wala sang may na-monitor nga pagbaha subong ngaga. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Action Alvin Graba. Anay bilanggo luwas na sa katalagman matapos nalutangan tinalikdan nga Sabado. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Action na Brian Morden. Kapulisan sa Negros Occidental naka-alerto man sa sining padayon nga pag-ulan. Donasyon ginapatigayon agod nga mahatag sa mga biktima. Kag checkpoint doblihon bangod sa sunod-sunod nga riding in tandem incident sa probinsya. Samtang sa balita naman upod kay Action Art ay hupon sa special assignments. Operasyon sang LTFRB office sa Bacolod ginalauman nga matigayon sa unang quarter sa siring nga tuig. Samtang sa patrol nga balita ni Action Alvin Graba, bag-ong Regional Director sang BJMP Regional Office 6 nagabot na sa Iloilo. Kag Bureau of Fire Protection Chief Inspector Publio Plotenia ginrelieve bilang City Fire Marshal sang syudad sa Bacolod, gindestino bilang caretaker sang Iloilo Provincial Fire Marshal. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, balita ni Action Roger Gotig. City Disaster Risk Reduction and Management Office sa syudad sang Cadiz padayon nga naga-monitor sa mga suba bangod sa padayon nga ulan kag pagbaha. Kag pulis 17 anyoso nga lalaki minor de edad street level individual dakop sa bypass operation sang kapulisan. Samtang sa balita nasyonal, balita ni Action na Dorel Cabato, ini may kangtanan sa 1,000 ka sa live COVID test. Pag-umpisa na sang Red Cross subong nga adlaw. Mayo manin. Kag 11 ka mga involvado sa Dasera case ipaidalom sa investigasyon sa National Bureau of Investigation o kunin BI subong nga adlaw. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa Bugos nga Negros Occidental kag syudad sa Bacolod sa Bugos nga Region 6. Kalakip man sa Bugos nga Pungsod Pilipinas kag Bugos nga Kalibutan. Action Rex Canto kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banat Huling. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay mahina ang kalaban. Samtang yara na kamo mga kaaksyon sa inyo sini tagsa ka mga puluyan. Ang iban sini sa mga ginaobrahan pa naga-monitor lang sa aton sini nga pagpangalagad. Welcome na dre sa inyo sini nga palatuntunan. Karon dugay-dugay mga balita ta. Lambadahon ta ini mahina ang kalaban. Pero sa mga kaaksyon tangayara na sa website sang www.actionradiobacolod.com.ph. Padala lang ninyo sining nga mga mensahe ha kay hatagan tay na igtalupangod mga kaaksyon kag sa mga YouTubers ta by Action Radio Bacolod. Ipadala lang mga mensahe niyo kay tirahon tay na dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad. Sige, daligid lang mga kaaksyon kay yari ng resulta sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw sang Lunes, January 11, 2021 sa unang draw. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 18 kag 34, liwat 18 and 34.
Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, mahatag tanay pinaka mga greetings ta, mga kaaksyon. Sige, standby na sa aton sining nga mga balitan kay Magsuhilya. May lang nga pamati mamag sa Huilya, no? Kag kay Sir Patrick dira, kay Toto RJ, kag kay Rain, kag kay Mrs. dira, no? May lang nga monitor sa Medifex, no? Kag kay Seth Alunan, good morning Action Rex, musta lang sa tanan nga nagapamati. Shout out lang sa follower mo nga si Rene Rito. Salamat gid sa Rex. Thank you so much gid. Halong lang sa tanan, grabe dia ang tugnaw sa Hong Kong. Amo man di set daw marubugnaw man ang tiyempo. Sakay Sparrow Scrapyard. Hello sa mga taga Gimaras, Baskog Hangin, kag Balod. Halin sa kay Sparrow Scrapyard. Kay Jo Marie Canoy RJ, good morning. May lang nga pamati dra sa Manila, no? Kay Edgar Pilayo, may lang nga pamati Edgar. And sa kay Atia Kim Eriman dra sa Morsya, may lang nga pamati Atia. And sa kay Marley Gonzaga, no? May lang nga pamati dra sa Barangay Alihis. May lang nga monitor, no? Kag sa kay Josa Baligwat, may lang nga pamati, happy Monday, watching you from Hinigaran. Hello to my brother JR and wife Dinah and kids Baligwat family from Joe Baligwat. Ayos. Sa kay Lorna Diligencia sang Cadiz, may lang nga pamati Ma'am Lorna. Sa kay JP Martinez, Radyo na TV pa. Gani man. JP Martinez. Thank you so much, JP. Kay Kim Amasio, may lang nga pamati, no? Kay Noel Amar, si Rex, I hope wala na sang baha nga magluntad dira sa parte sang norte nga bahin. Gani man, Sir Noel, no? Mo ginagida pangamuyo gid sang halos tanan, no? Jory Matiliano, may lang nga pamati from Purok Inday Uya, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Thank you so much, Jory Montiliano. Kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang nga monitor. And sa kay Alex Montesa, present na siya, linya dalang palihog ang abiyanta sa kahanginan si Guillermo Clarito, nga maukod nga gabunan sang Mabini Coral. Madamo nga salamat kag timo-timo si Rex, kamusta ang baha sa norte nga bahin sang probinsya? Ati ara pa sa gyapon ng iba, no? Garo subside man pero ting Chimpobla. Amuning kung kaisang hindi ta mapakta, no? Kay Rosini Tabibi, may lang nga pamati Rosini Tabibi. Kay Mary Herman, may lang nga pamati, you're an action man. Ay, pwerte si Mary Herman. May lang nga pamati Alex Fuentes, may lang nga monitor Alex Fuentes. Gani man, maulanon gidang tiyempo eh. Kay Gian Resisio, may lang nga pamati from Singapore. Salamat gid Gian Resisio. Kay Valencia Kinet, salamat gid idol. Thank you so much gid Valencia Kinet, no? Kay Donna Robles Prodigalidad, no? Shout out lang sa tanan nga pamilya Roblesa and Song families. God bless from San Diego, California. Salamat gid Donna. And Dino Alik, may lang nga pamati. Anthony John Savilio Siblano, present man siya. And Maria Teresa Bulaklak, may lang nga pamati Maria Teresa. Kay Homa Lumina, may lang nga monitor Homa Lumina, no? Dala sa area sang Barangay Tangob. Ayos. Dari pagid sa dalom nga porsyon sa ngaton sining nga pangalagad kay Mayla Dikito, may lang nga pamati Mayla. Salamat gid, no? And sa kay Maria Luisa Artisano Iligan, dara sa Barangay Bata, salamat gid Maria Luisa Artisano Iligan, no? Kay Ros Guevara, salamat man. Thank you Madam Lorna Diligencia, no? From Cadiz. Kay Nonito Novero, may lang nga pamati dara sa Granville 1 Mansilingan. Salamat gid Sir Nonito Novero. Kay Emma Joseph, may lang nga pamati Emma
Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, bisan maulanon halong kagid. Ayos, salamat gid from Celine Home si Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Erwin Gonzales, ga monitor man si Erwin, Lamayo Delfin Holigin from Family Lamayo sa Araw Vista Alegre. Thank you so much Lamayo Delfin Holigin. Salamat gid, no? Sige, karon naman ang iban, mahina ang kalaban, dali gid lang mga kaaksyon na. Kay mahatag tapila ka mga commercials, then balikan ta ang mga balita ng hisayran ta sa sining adto diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang maniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa atong sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:43 ng atong oras. Kada siglang sang orasan ta ba? Sa imo sining pag-ehersisyo hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule, no? Kaya ang DTX 5
Kadtuantang balita gikan sa News Center upod na kay Akson Dorel Cabatoy ni may kang tanan sa 1,000 ka saliva COVID test pag-aumpisa na sang National Red Cross o kung Philippine National Red Cross subong adlaw kag 11 ka mga involvado sa Dasera case ipaidalom sa investigasyon sang National Bureau of Investigation subong man nga adlaw kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa Negros Occidental, Syudad San Bacolod, bugos nga Region 6, bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita nasyonal gikan sa kay Akson Dorel Cabato sa News Center. Action Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, mayong odto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Natala na nga umpisahan sa nga Philippine Red Cross o kon PRC ang 1,000 ka saliva COVID-19 test subong nga adlaw bilang kabahin ini sang ila pilot study para sa mas barato kag mas madasig nga sahi sang testing para sa mga Pilipino. Suno kay Pauline Obial, ang chief sang molecular laboratory sang PRC, target nila nga masumiter sa Department of Health o kon DOH ang madamo nga samples sa masunod iya nga semana. Suno sa Anay Health Secretary nga si Obial, Oktubre pa nakaligad nga tuig sang ginpresentar nila sa DOH ang ila kadalagan sa saliva test pero karon nga bulan lamang nakahatag sang ila feedback ang ahensya angot dire. Base sa initial test nga ginhimo sang PRC sadto Oktubre 2020, 95% ang nakuha nga concordance rate sa gold standard nga RT-PCR test kag nagakahulugan lamang ini nga parehas ang resulta nga nagagwa sa saliva test sa mga samples na ginkuha gikan sa mga nagpositibo o kung nagnegatibo naman sa RT-PCR test. Sa saliva test nga mas barato kag madasig nga alternatibo sa tracing sang COVID-19, kinahanglan lamang nga magbutang sa nga laway sang isa ka individual sa isa ka sterile nga vial nga pagasilyohan man. Hindi na kinahanglan sang isa pa ka specimen collector kag skilled professional sa pagkuha sang saliva test. Sunod naman kay PRC Chairman Senator Richard Gordon, hindi magalapaw o kung magasobra sa 2,000 pesos ang presyo sining saliva test. Samtang sa iban nga balita nasyonal, ipaidalom subong nga adlaw sa investigasyon sa National Bureau of Investigation o kon NBI ang 11 ka mga personality o kon personalidad nga ginaangot sa kaso sang pagkapatay sang flight attendant nga si Christine Dasera sa isa ka hotel sa Makati City. Ini matapos nga natumod na sang NBI ang identity sang 11 ka mga persona nga ginpadalhan na nila man sa karon sang sabpina nga ulihin na kaupo ni Dasera lakip na ang mga nag-okupar sang room 2207 sang City Garden Grand Hotel. Ginpahayag ni NBI spokesman Department Director Ferdinand Lavin nga tagan nila sang kaygaynan ang mga ginpatawag nga individual nga ihatag man ang ila pahayag sa kaso ni Dasera nga nasapuan patay matapos ang ila nga pag-inom-inom kag pag-party-party. Wala naman ginpagwa sang NBI ang ngalan sa nasambit nga mga individual agud malikawan man nga pamatbatan gilayon sang publiko ilabi na sa social media. Subong nga adlaw Lunes ginapaabot nga magapadulong sa NBI ang magin patawag nga personalidad agud ihatag ang ila testimonya kag ila man nga bersyon sa ang ila istorya kung ano ang matuod nga natabo antes na sapuan nga wala na sang kabuhi si Dasera sa ila ginhimo nga New Year's party. Kagahapon nga adlaw Action Rex gindulong na sa iya katapusan nga palahuwayan ining si Christine Dasera. Samtang update sa world record sang COVID-19, ang cases subong sa bugos nga kalibutan yara na sa 90,689,735. Ang nagkalamatay dire yara sa 1,943,099 samtang ang nakarecover o kon recoveries
yara sa 64,811,380. Sa Pilipinas, ang pinaka-latest naton diri nga cases yara nasa 487,690, ang nagkalamatay 9,405 kag ang naka-recover 458,198. Sa Negros Occidental may 6 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 6,446 kag ang Bacolod may 8 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 5,629. Ang Western Visayas may 55 man nga dugang kahapon nga adlaw nga nagdala sa 21,000 o kon 21,931 kag ang aktibo nga kaso yara na lang sa 729. Ang recoveries may 13 man nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 20,529 kag isa ang nadugang nga napatay kahapon gani nagdala sa kabilugan nga 667 death toll sa bugos iya nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Thank you! Salamat Gidakson na Dorel Cabato o nang hutong sa mga balita nasyonal gikan sa News Center. Inyo na batian mga kaaksyon, no? Sige, standby na sa mga balitaan gikan sa aton sining mga action reporters. Preparado na, kaghanda na sa pagdala sa mga balita lamang may sayran sa aton sining mga kaaksyon, no? Unahon tanay si Aksyon Alvin Graba sa Patrol, bagong Regional Director sang BJMP Regional Office 6. Nagabot na sa Iloilo kag BFP Chief Inspector Publio Boboy Plotenia gin-relieve bilang City Fire Marshal diri sa Bacolod. Epektibo man subong adlaw gin-destino bilang caretaker sang Iloilo Provincial Fire Marshal. Sinong nagbulos siya diri? Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Goodbye, Bacolod. Hello, province of Iloilo. Oh, for the new challenge kuno hambal ni Fire Chief Inspector Publio Buboy Plotenia matapos nga gin-relieve epektibo karon nga adlaw bilang Bacolod City Fire Marshal. Dugay na di sa gali sa Bacolod daw? O overstaying na gali siya aksyon na Rex sa 3 ka tuig kag 5 ka bulan. Kay suro sa iya nga ti overstaying naman ta kag kinanglan naman ang isa ka dako nga challenge naman sa iya pagpangalagad bilang isa ka miyembro man sang bombero sa diin suno sa karon aksyon na Rex 10 minutos antes ang iyang pag-asumer bilang Provincial Fire Marshal sang probinsya sang Iloilo. Gintagaan kita sang Tiempo Aksyon na Rex nga makaistorya si Sir Boboy Plotenia kay si Senior Superintendent Jerry Candido masyado ka sako in line sa sininga preparation kag subong man ang minor reshuffling action na Rex, no? So diri sa syudad sa Bacolod ang nagbulos sa iya si Chief Inspector Legaspi halin sa syudad sa Himamaylan. Actually nakaagi man siya diri. Nakaagi man di sa gali? Yes sir, nakaagi diri action na Rex kuntigin pag 3 years na Plotenia gin-relieve si Plotenia rekta sa La Carlota kag si Legaspi nakapungko diri pero ano ganing first name ni Legaspi ni? Check ko ni aksyon na Rex, nalipat ko sa pangalan ni Sir Legaspi pero siya subong ang bagong Bacolod City Fire Marshal. Sa diin si Plotenia Action Rex ang siya naman ang na-promote bilang Provincial Fire Marshal. Isa ini kadako nga challenge suno sa iya kay una bes suno sa iya nga ibilin niya man ang iya nga pamilya diri kag of course may panibag-o naman nga challenge kung paano niya himuon ang iya obligasyon bilang Provincial Fire Marshal dito sa probinsya sa Iloilo kay dako man ang sakop niya suno sa iya kag isa ini kadako man nga higayon
tsansa nga ginhatag man sa iya ni Senior Superintendent Jerry Candido kay inline gali ni Action Rex sa iya promotion as Superintendent. Oo, ma-promote na gali siya Action Rex, no? And suno pagid kagadugang pagida diri ni Plotenya kay damo gali ang natabo diri ang nag-schooling gali. Amo ni si Fire Chief Rodel Ligaspe. Yes, Rodel Ligaspe Action Rex. Salamat gid, no? Si Fire Chief Inspector Rodel Ligaspe. Halin ni siya sa Himamaylan bilang City Fire Marshal. And ti effective woman subong adlaw gin-relieve siya dito kag nagpungko man bilang bag-o man nga fire marshal diri sa syudad sang Bacolod. Ginuna lang anay ni Senior Superintendent Candido ang aktibidad dito sa Iloilo sa diin na si Sir Plotenya ang nagapungko na karon o kung ongoing pa man ang iya sining pagpanumpa bilang provincial fire marshal. Sa dinigan ni si Chief Inspector del Ligaspe sila Carlota? Halin sa Carlota, ginsaylo sa Himamaylan. Himamaylan sa Subong. Sa Himamaylan, tapos pila lang to ka bulan sa Himamaylan, balik siya sa siyudad sa Bacolod. Ari Action Rex, isa diri nga special nga ginapasalamatan of course ang Action Radio in relation diri sa pagsuporta sa iya sini nga programa bilang sa iya of course bilang City Fire Marshal kag programa sa Bacolod City, especially sa mga bombero sa Bacolod City Fire Department kay nangin nakabahin man kita sa pahibalo sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod asto sa ilang mga aktibidad kag mga panawagan aksyon Rex. Ari ang pahayag ni Chief Inspector Publio Buboy Plotenya. Pre Alvin Rex kantong sa ang foreman nga nagabuli kita mo sa inyong mga field reporter madam at salamat inyong pag sa among permit. How do you take this as a new challenge? Yes, challenge, no, as a certain sacrifices man sa akong pamilya, but this is a challenge on my part. Dili ako subong sa province as provincial marshal of Iloilo province. This is also another step for my promotion. Kahit sumdaw ang iba nato ng officers nag-schooling, we are already qualified for promotion. So kinahanglan nato ng TO para lang gid nga kasi we are already qualified. So at least we are holding a position equivalent to that promotion. So inform man nga gitagaan ko ni RD sa President Jerry Candido nga ma-assign ko diri sa province of Iloilo. At sa sumnaw ang atong mga officers na iban nag-schooling kag ang nagtandol subong human for promotion naman. Aksyon Rex ang kabahin gilabang sa pahayag ni Chief Inspector Publio Buboy Plotenya. Good luck sa amigo ta. At least for promotions, part na isang promotion siya mo, hindi tama na mapunggan kay ti dugay na gidman sa nangin major, di blado dugay na sa Action Alvin. Action Rex 3 years and 5 months. Ti dapat colonel na ni siya. Pag mapisan man ning klase ka chief sang Bureau of Fire Protection. Amo man ni siya Action Rex kay Sir Candido, dumduman mo to siya City Fire Marshal, Major man. Nagbiya sa Bacolod pagbalik Senior Superintendent na. Gani? No, siya pa ang taga-pamuno man. Sang chimpo na si Buboy Plotenya siguro do ultimo pa lang siguro ni. Sa tiyempo niya kon pa lang siya. Sangdri City Fire Marshal bla si Jerry Candido. Siya ang kon pa lang Action Rex so daw ultimo pa lang si Plotenya mo kay Rostram Tarangdaan. Si Sir Plotenya ti subong niya ti isa na sa ginakabig nga maayong sagpamuno sang Bureau of Fire Protection diri sa Bacolod Action Rex. By the way, sa dugang pagin naton nga balita nag-abot na no kay na sa nga kagahon. Nag-abot na ang bag-uman nga regional director. Sang abi ko nag-abot ng kapalaran mo. Gani man abi. Lapit na. Bali mag-abot pa lang kag may green
ti mayad action Rex, no? Amo na ang kapalaran nga ginahulatan sa siningat semana mo. Oo. Okay. Okay, action Rex. Si ang bagong regional director sang BJMP nga si Chief Superintendent Arnold Buenacosa ang nag-abot na kay nasang kaagahon as confirmed by Senior Superintendent Gilbert Peremne, ang Assistant Regional Director for Administration. Pero sa karon aksyon na Rex, why paniya siling nagrekta sa iya siling bagong opisina sa Baylo, nagrekta sa isa ka quarantine facility matapos man nga gingkuhaan sang swab test kag nagpaidalom naman sa quarantine base sa pagsulundan sang IATF dito sa Iloilo Action na Rex. Ang target sini ni Buenacosa Action na Rex nga after sa nga iya sini nga quarantine gilayon nga magapakigsapol sa tanan nga mga opisyal sang BJNP sa Bugos nga Western Visayas antes man liwat nga maglakat sa Pizza 15 para sa New Year's call dito sa BJMP chief sa Metro Manila, and then after that action Rex magabalik para naman sa New Year's call sang tanan nga mga opisyal sang BJMP diri sa Western Visayas para man makaistorya kag istoryahan liwat ang ila sini nga mga plano bilang bag-uman nga regional director. Ari ang pahayag kag confirmation ni Senior Superintendent Gilbert Peremne. Chief Superintendent Arnold Buenacosa tinaga-undergo pa sa subong sang quarantine. Then he will be subjected also for RT-PCR. Pag mag-wire resulta, that's the moment na siguro mag-report na sa South sila. Saan na lang siya nag-abot, sir, sa Western Visayas, sir? Ining kagahon lang. Igapaidalom pa siya anay sa pagsulundan. Yes, sir. Nag-quarantine ba sa subong? Immediately siguro pag-report sa office, papatawag siguro kami sa conference and dialogue with all the jail provincial administrators, regional staffs and wardens. Siguro pag ma-swab sa siguro, maximum of 2 days siguro ara na nagusot. Way pat naka-New Year's call with all the jail wardens, sir, no? Yes, mauna siguro anay sa national headquarters, and the schedule is on January 14 with the SILG, the Secretary of Interior and Local Government. Then after that, siguro sunod na sa regional level. So, Rex, ang... Sino ganito ang dito? Ang si Chief Superintendent Arnold Buenacosa. Arnold Buenacosa, hindi niya Ilonggo? Way pa nato na istorya action na Rex sa Tagalog. Ang Tagalog siya? Oo, alog. Ang initial information nga nakuha naton. Pero way as to kung taga diin siya sa Luzon, way pa nato na ibalo ang action na Rex. Pero kung man siya, nakaagi man regional director sa iban nga mga provinces sa pungsod, antes ni siya na promote naman action Rex bilang Chief Superintendent General, Regional Director of Directorate for Community Affairs Action na Rex. So may taas man ang ranggo ni Arnold Buenacosa. Report sang patrol, ang ka-aksyon nyo, aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:03 ang aton oras, 12:03 na mga kaaksyon. Sige, salyadahon ta na yung balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office. We have Aksyon na Brian Morden. Inimay kang tanan sa kapulisan sa probinsya, naka-alerto man sa posibleng pagbaha. Kag iban pa, no? Ti donasyon ginapatigayon agod nga mahatag sa mga biktima. Kalakip man ang checkpoint doblihon bangod sa sunod-sunod nga riding in tandem incident diri sa probinsya. We have Aksyon na Brian Morden sa detalye. Sanok po Aksyon na Brian.
Action Rex ang kapulisan karon sa probinsya sang Negros Occidental way man nagapahimunong no sining padayon nga maulanon nga panahon bangon nga naka-alerto man sila Action Rex sa pagbantay sang sitwasyon kay ang kapulisan hindi lang kay puro kriminalidad ang ila sini ginabantayan Action Rex kundi ini sila ang well-versed man sa pagpatigayon sang rescue no sa mga utod naton nga biktima sang ginatawag naton baha sang nagliligad pa nga mga inadlaw kag sa sinimatiniyon padayon ang ila sini nga pag monitor sa mga inigihapon nga lugar Action Rex. Ini man ang palayag ni kunini ang mando ni Negros Occidental Police Director Police Colonel Romy Palge sa tanan nga mga police station commander parang hindi gid matamaan nga aton sini nga mga kauturan. Dugang pa diri sang ila sini nga spokesperson, deputy spokesperson nga si Police Lieutenant Donasco, Abigail Donasco nga wala man sila pagkakatulog sang tadlong Action Rex sa pagpanilagid sang sitwasyon pero nagapangabay sila nga kon may ara gani sang preemptive abing nga evacuation ang mga utod naton hindi na magpadugay pa kag magupod man sa otoridad para hindi gid sila mabutang sa alang-alang ang ila sini nga kabuhi Action Rex. Sa unfortunate po na series of event po na nangyari po sa atin dito sa Negros, nagpapadeploy po naman yung PNP natin po para po mag-assist po. In fact po, pinapadala po yung mga tao po din natin doon sa mga plaza kung saan nag-i-stay yung mga nabahaan po para po makapag-aid po. And actually, ongoing pa din naman po yung mga donations, gano'n, para nga po makatulong po tayo sa mga nasalanta po at saka mga nabahaan. Action Rex sa munang palayag ni Donasco donation kin-mention niya diri tig na tipon-tipon pa nila ini kag di panagtag ini sa mga mas nagakinahanglan gid nga mga utod naton nga na biktima sining baha diri sa Negros Occidental. Ginulayhon ta na lang pamangkot ining asod-asod nga riding in tandem diri sa probinsya sang Negros Occidental nga ang mga suspetsado tiya muna sakay sa motorsiklo pagkatapos naka-helmet, naka-face mask. So kay Donasco ti wala untat ang ginatawag nga agresibo nga checkpoint sang kapulisan. In fact, hindi lang isa, duha, kung kaysa tatlo pa Action Rex ang ila sini nga checkpoint ginahimo sa tagsa-tagsa ka mga area of responsibilities o galing. So kay Donasco ang ginabantayan man sang mga kriminal amuman ang mga kapulisan kung wala na wala na nag-checkpoint. Wala nag-checkpoint, amuman pagwa nila. Amuman pagwa nila, Action Rex. Kaya bali Donasco para ma-avoid na lang atong mga tao nga feeling nila daw may ara sila sang threat abi sa kabuhi nila, dapat mangin mahinalungon gid sila, mangin vigilante gid sila Action Rex kag bisan man ang kapulisan kay kaysa ti biktima man sa riding in tandem ang kapulisan naton pinaka recently lang natabo to sa Pontevedra nga naga-jogging lang tong pulis gidlutang man riding in tandem sa nagligad tong gabi. Sigurado to nga wala pagito iya sang mihura kag mihoy itong kaso to. Yes, Action Rex why gid to hasta subong gani pulis ng biktima pero hindi pa masulbar gilayon man sang pulis sang nagligad to nga gabi mo to sa kabankalan sa kanegosyante tiway pagito may ginatudlo man nga suspect kag pila ka mga serye sang riding in tandem suspects o coincidence diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang kapulisan daan subong 1:1,000 mo ang sini nga ratio layo gi katama sa distansya. That's why suno kay Donasco ang tanan hindi nagit pag-isali gid sa pulis, dapat kun ikaw mismo nagabatsyag ka nga daw target ka kay ti amo ka na ang personalidad mo, dapat maghalong na lang gid sa tanan nga tiniyon. Ako Sir Brian, bali po, yun nga po, sa mga tao po natin and sa PNP personnel as well na maging vigilant po tayo, Sir Brian, no? Hindi lang para sa atin, hindi lang para sa amin, kundi para sa civilians din na lalo na po kung may alam ko or nakita suspicious, kumbaga hindi naman sa i-judge natin, pero parang mag-ingat pa. Tapos sa gabi, yun nga po, pinapatupad din sa amin yung
dito sa kampo po, sinisimulan na yung paalis with body, parang ganun po, na may kasama po, body system, kung ang tawag. So next sa manang palayag dito na bisa ng police gina-advisean subong once gumawa ka sa inyo sining barracks o kon sa inyo nga police station, hindi ka gid maglakat nga one-on-one. Dapat duhagid ka mo para badi-badigid. Oo, para ka kon may aragin man sa enkwentro kundi may makabalos pa or makadalagan o kon may makapanugid abi makatawag. So muna indigid magkumpiyansa sa tanan nga tinion Action Rexa. Ang balita sa sila'y pakarunan tato, medyo masako pa si Police Major Pondevilla, may atutugin pulihan labo kag buno ti pataygid no sa syudad sang Kwan silay tiari hindi niya riding in tandem, riding suspect lang ni sila nga nagbantay sa Kampuhan Action Rexa. Balikan ta kariban nga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Balita gikan sa Nopo Action. Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Action Radio! Thank you. Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni aksyon na Brian sa iluhan tanay nga atong sining palamatinan sa area sang City Hall. Mangisayod na to anay kay may 3 ka puno nga natumba diri sa Bacolod since pagkahapon. Di Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office wala sang may namonitor sa pagbaha subong nga aga mga kaaksyon. No? Kagiban pang mabalita gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex padayon ang monitoring ginahimo sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office diri sa may syudad sa Bacolod kasunod nga nagasige-sige sa gihapon ang mga pag-ulan pagtulog-talithi diri sa may syudad. Action Rex sa umpisa kahapon tugtog subong adlaw pero base sa monitoring sang talatapan ni Executive Assistant John Marie Vargas ang cluster headman sa Bacolod City RRMO wala sang may na-monitor so far. Action Rex sa subong aga nga pagsaka sang tubig no sa pila ka mga area diri sa may syudad sa Bacolod Action Rex. Pero suno kay Sir Vargas may 3 sila ka mga recorded no nga mga insidente nga 3 ka mga puno nga nagkalatumba umpisa kahapon nga daw. Action Rex isa sa bahin sang Barangay Bata dira sa may area malapit sa may Bata Elementary School kag 2 Action Rex sa bahin sang Barangay Takuling. Sa Barangay Bata may arato sa Apple nga natumba. Action Rex nga nagresulta natumbahan ang 3 ka mga tricycle pero may minor lang nga damage. Tapos diri sa bahin sang Barangay Takuling ang isa ka paho nga puno natumba man kag ang dako Action Rex amo ni siya ang puno sang sambag no nga nagresulta gid sa pagka-cover sa dalan dira sa area sang 5th Road Barangay Takuling syudad sang Bacolod Action Rex. Pero sunod kay Sir Vargas wala man sang may nasamaran sa sining mga insidente. Action Rex. Gintay ni Sir Vargas na kahapon nga adlaw may man sang linya sang kuryente nga nahulugan sang sanga ko na kahoy sa area sang Barangay Alice. Action Rex nga nagresulta sa pagka-brown out sa pila ka area sa syudad lakip na sa bahin sang Barangay Singkang Airport. Rason nga nagpalambot na siya sang communication o kon information. Action Rex sa Seneco nga sunod siya handang ila sining team in kaso nga mayara sa mga area nga dabong na mala ang mga puno nga in kaso nga may malain nga mapanahon mabaskog nga hangin o kung nagbulubag. Action Rex hindi na masulit ang ini nga insidente no kasi ang rason rin ni Sir Vargas nga nagkalatumbay ni mga puno bangod sa mabaskog nga hangin. Action Rex kag nagahumok na ang duta. So far sunod ka Sir Vargas na-clear naman ang mga dalan o kon area kung sa diin natabo ang ini nga mga insidente. Haring tigoga ni Executive Assistant John Vargas. Kahapon, 3. 3 din nga area, sir? Ang isa sa 2 sa Takuling. Nasa Takuling itong pinakadako gid nga sambag doon sa 5th Road. Punti sang PLDT sa may Lacson sa Sebastian na yun. Yesterday lang ginitanan, sir, no? Hapon ang tanan. Okay. Anong cause gani, sir, nga nagkaratumbal? Sir, strong wind. Baskog nga hangin. Kagating po para kumok na gurupod sa continuous raining.
Okay. Pero wala ba siya may magkalatumbahan or may na-injured? Ang dari sa may bata do, 3 ka tricycle na tumbahan siya sa rapol. Hindi magiging kuha lang tong isa ka tricycle kaya na-trap siya sa kaoya eh. Nagpabalon ako kapon sa Sineco kung naingid sila kay nagdanaw sa kapon sa Amon area. Bukod sa alikis may bututasing sa ngasing kahoy ang ilalim niya so nakatop kami power. So, inform ko na Sineco kung may need sila sa Amon team, pabalo sila to. I think that meron sila. So, wala na sila nag-one. Tapos, kasi last standing notice. In case you need our help sa Manog Clear, ara kami. So, okay mo na. Rex, ang tingog ni Executive Assistant Joey Varga. So far, sa Action Rex activated ban ining mga disaster committee sa kada barangay para mag-responder kung magpabalo sila Action Rex in kaso. Pero do, why pagidyaman mga pagsaka diri sa area since pakapon aksyon del sang tubig, no? Yes, Action Rex negative. Layo mo na yung malabaton. Action Rex. Sa muna ang yasin nga panugyan in kaso nga may mga advisory nga ipagwa ang ilasin nga office or ang LGU sa Bacolod City. Tikinanglan lang nga magsunod ang mga residente Action Rex. Kayong kaso, sa may mga evacuation, gid man nga ipatigayon nun, basta wala may mga tao mga magbalik sila sining nga mga pulihan bisan delikado kay posible mabutang man sa peligro Action Rex ang kabuhi sa mga rescuer o kon responders sang syudad sa Bacolod. So far, so good Action Rex sa sa nga tayo ni maululanon nga panahon nga pa niya po Action Rex pero wala man sa mga untoward incident nga related. Ang syudad Action na Dale, wala sila sang gintipon pa or igabulig sa probinsya, especially sa mga lugar ng nabahaan? May mga donation drive na Action Rex nga gina-launch ang syudad sa Bacolod nga ginapamunuan sa SK Federation Office ng syudad. Ang SK nagpamuno sini? Yes, Action Rex. Kay usual, amo na siya ang ila sini nga own initiative para man na magbulig sa mga biktima sa mga disasters like pagbaha. So, na-interview mo natin si Councilor Yesha Joy Villaflor kay lapit-lapit mo lang ila sini nga dulungan unlike sang una nga dito po sa area sang Luzon. So, sunod siya open lang ang ila sini nga office para magbaton sa mga in-kind donations Action Rex since may naman sang nagpakikangot na sila sini nga counterpart nga mga SK man sa nagkailain nga LGU. Pero initially sa ila departamento pilang ilang initial way pa? Ang cash donations nga ginahatag or so far nga ialat ang Bacolod City para sa Northern Negros nga LGUs kundi ang office ang SK more on in-kind donations ng Action Rex ang ilas nga ginatipon kay sunod kay Councilor Villaflor kung kwarta basta bila malisyahan since part man sila sa political system nga ginatawag Action Rex. So in-kind donations amo sa karon ang ginabaton sa syudad mga panaptonda, habol, moskotero, mosquito tapos dilatas pagid no basta in kind lang Action Rex kag amo na siya ang alcohol face mask mo man ang isa sa mga panawagan preferred o kung dapat ihatagan sang priority kan Action Rex kamera sa mga donations no may gahatag para sa mga flash flood victims dira sa Northern Update gikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale sa Iluwanta, si Action Art Tayhupon sa Special Assignments. Kini may kangtanan sa operasyon sang LTFRB office sa Bacolod. Ginalauman nga matigayon sa unang quarter sining nga tuig, no? Yaring kaundan sang report kagiban pang mabalita gikan sa Special Assignments. Upod na kay Action Art Tayhupon, Action Art. Plano sa LTFRB Action Rex ka magpadulong diri kag magsugilanon sa local government unit sa Bacolod City, especially sa Talatapan ni Councilor Dindo Ramos agud maplastar na ang plano nga pagpatukod sang or pag-operate sa ila opisina sa din after nag-offer ang city sang Isaya ka building dira sa reclamation area. Ang plano sini ni LTFRB Regional Director
Richard Osminia nga kadtuan gid diri kag iplastar na kon san o possibly masugdan way labot ang pagpreparar sa opisina ang operation gid nila nga sa madumduman subong may kabudlayan ng taga Bacolod kag Negros nga mga operator mangod din sila obligado nga magkadto dito sa Iloilo para mag-follow up sang ila sini nga mga transaksyon. Now target diri ko na madayon sano iya sa kay Director Osminia most probably March nga bulan amo na ila target sa primerong quarter sini nga tuig makapanumbalik na and hopefully magaganagan na gid ang problema sa COVID-19 nga mo manini nagpugong sa ila kuntani plano Bali last quarter na sila, last month of the first quarter. Muna kay istorya pa di sila mo kag plastar pa kon kag ti set up pa nila ang office sila nga daw pili. Nga daw uway na ding opisina nila. Ay na to ko ba itong sa may dito? Ha? Mansilingan. Oo, Mansilingan. Wala to kay daw ginpalon to sila sa nagarinta. To kay dugin pamahalan to. Ay gali. Why na? Ti ang paniro tulog ginaoperan sila do sa Bacolod City Hall nga magka-plastar dalat. Pero do lately na ari nga mag-obla action next nang ginausar balasang is case unad sa reclamation na amo nang isa sa mga ginapropose sa ila ti sila nga mas mayo maplastar tani kay kun why pagid kag hindi aminable ang sila nga pro okay sa amo nang area da initially sila sa iya pero namin kung magkasugilanon sila para kung sa uli kung maplastar na gini at least makaset up gini yung action next ang talatapan sa mga personel nga magpa-servisyo diri sa ila opisina. Pwede remember, bisan sa sining ginhatag financial assistance through DOTR nga ginapaagi sa DSWD medyo may kabudlayan diya ang Bacolod siyempre kay ati ang instruction ato pa dito nagalin sa ilaw ay sa representante sila diri although nang both man ang distribution sa to dagligad nga mga sinimada. So galaong si Director Osminia hindi ang maplastar na within sa first quarter kag kuntani before pa matapos ang first quarter mag-operate na sila diri sa Metro Bacolod. Yaring na palayag ni Regional Director Richard Osminia. We were supposed to set up the office last year and naigo ta sa pandemic, no? So bawal makabok, no? So medyo okay na. We will resume the talks with LGU. They have already allocated a office for us. So hopefully before summer we can open, or before March we can open the office already. Di ni siya ang identify sa city? Lapit lang sa port. It is a old office, formerly used by SK. Just needs a little painting and furniture. Tapos kaya na muna. We will just talk to the LG kung anong assistance sa mabulig niya sa aton. Daway sila pero maminting opisina ng LTFRB. Kadugay na sinisang LTFRB pero kung opisina yung pahambalan diri sa Bacolod, daway sila opisina din. Correct na. Kaya mo lang dapat. Primero to pasilong man to sila sa may City Health Bladampe tapos ginsaylo to sila sa may Mansilingan. Subong way nagido. Sa imo to duta po dito sila guro kaskwat anay. Pwede askawayan may nakalaka customer to. May magkatulad to budlayan to siniguro daw mo ko budlay man di sa sitwasyon na. Kadako sang scope sang duty nila nga way ni sila mabutangan yaman. Correct dapat kin budget tani kag gin ko na lang gin. Way sila budget aw? Tiyang budget sila sunal lagwan dali sila kamay sa DOTR. Gani? Dapat ang Department of Transportation naman yan nagpa-impundo para sa ila. Agad nga may building nan para no formal man ba? Na magkakagtong ila sila kliyente. Take note action like sa mula mo man operator na nag-process mo. Gani? Pagid sa mo inibla ang pag-reconcile kung ang mga prangkisa. Balang natin mayara na gani isang schedule o kung ongoing ining ginatinguan nga dapat makuha na sila nung isa sila kag manginig kooperatiba. Iko na mo niway ka opisina mudlay para sa mga
operator dito kapay mo yung matabok sa ilo, risgo ini sa mga representante sa transport nga magkadto pa dito kapin pagid gamay ara pa COVID-19 threat. So, hopefully, nga mga sugilanon kumablastad nila with Councilor Dindo and the rest of the LGU sa Bacolod para man nga may pasilungan kag mayara naman isang gamiton sila nga opisina. Sa Aksyon BBB program ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Thank you! Salamat Gidaksyon Tayhopon, balita gikan sa Special Assignments. Sige pa, karunan na balita ni Aksyon Marlon Hinubia sa Kapitolyo, kag balik report ni Aksyon Alvin Graba sa BCPO, mga ka-aksyon. No? Di tanay mangin kaupod si Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, may importante lang ginahikotar. Plus ang mga report sa aton sining mga out-of-town reporters, aton balikan karon dugay-dugay. Daligid lang kay atag ko anay pila ka mga commercial. So, balik lang kita dugay-dugay. Ang Joy 1050 pack has the 15 na swak. Una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:27 ang aton oras. Sa mga ka-aksyon tamay tisi, kulang blangi mo sining lawas ang vitamin C. Kinanglan ta magmay tisi, no? Alkaline base nga vitamin C ini. Amon ito maruntad adlaw-adlaw dapat permi nga mangin mabaskog ang aton sining nga immune system kagang bugos naton nga pamilya para hindi madapuan sa anuman sining nga balatian o kon sakit para more energy pa. Kinanglan ta magmay tisi, no? Protektahan ang aton sining nga lawas paagi sa pagtumar sang alkaline base nga vitamin C. Ang Mighty C, diri sigurado ka nga pure 100% alkaline base nga vitamin C ini mga kaksyon, no? Mighty C, luwas ang Mighty C parisan ta, parisay ginis lang nga duwa, Santon Plus Herbal Capsule mga kaksyon, no? Kayang Santon Plus Herbal Capsule, amo ni siyang naghahatag proteksyon sa aton sining lawas batok sa mga free radicals katulad sa anti-tumor, anti-cancer. Naghahatag man sang proteksyon sa aton sining lawas batok sa mga cyst, goiter, breast kag ovary, prostate enlargement kag madamo pa. Antay dinggi nagabulig man sa pag-normalize ang aton sining platelet. That is why ginarekomendar ta sa inyo Santon Plus Herbal Capsule, no? Nagapabakod man isang immune Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs
na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ayos, sige, daligid lang ha, kay tirahon tanayanay ang mga greetings naton ho. May lang pagpamati kay Janet Herasmeya, may lang pag-monitor Janet, no? Janet Herasmeya. Kay Binji Kuyugan, may lang pagpamati Binji. Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor Mary Jane Saludares. Lunila Tarosan, may lang pagpamati, watching live via Facebook sa Corner San Sebastian, Gatoslao, no? May lang pagpamati Lunila Tarosan. Kay Yorb Quiniol, may lang pag-monitor from Kingdom Saudi Arabia. Tamyaw lang da sa mga pamilya ti Sara kag Lucinio dira sa Sitio Laghit, Barangay Pasel, Ibi, Magalona. Alin sa kay Yorb Quiniol. And Jobal Trinidad, may lang pagpamati from Kabangkalan, no? Pagi sa Transistor Radio lang, si Jobal Trinidad. Kay Gian Resisio, salamat gid, hello to Energy Fans Club. Alin sa kay Gian Resisio. Jody Florentino, may lang pag-monitor sa tanan nga gapamati sa Action Radio, the number 1. Thank you so much, Jody Florentino. And sa kay Papers Parsley, Action Rex, ano abi kon magpasarda no helmet sa city. Butangan nila boundary kung diin pwede ka helmet kag hindi pwede ka helmet. Kag hindi pwede ang bonnet. Gani man. Tomas Brunyola, may lang pagpamati, may lang pag-monitor, tamyaw lang Arabis family, Layos, Gallego, Galagati, pamilya sa Hacienda Comiboy, Silay City. Alin sa kay Tomas Brunyola. Filinora Oliveros, may lang pagpamati, hodra sa Barangay Robles, La Castiliana. Filinora Oliveros. Kay Paul Spot, may lang pagpamati, Paul Spot, the third, no? Paul Spot the third. And sa kay Joseph Pacifico, may lang pagpamati dra sa Mayor's Office sa Banwasang San Enrique, sa kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, kag Carla Selva. Halin sa kay Joseph Pacifico. Kay Gangi SJ, no? May lang pagpamati sa kag sa pamilya ya Gangji. Si tatay ko Pisyong gaporok-orok gid pamati sa imo dira sa Jugs Cave Food House sa La Carlota kag Pontevedra, watching live from Switzerland. Thank you so much gid Gangi SG, no? And sa kay Chris Vilma Treyes dira sa East Homes 3, Barangay Estefania, greet lang Treyes. Dali lang, no?
Reyes, Arsenio, Tesoro, Olvido, and Chansay family. Salamat gid. Ayos. Thank you so much, Chris Vilma Reyes. Binji Kuyogan, gapamati kami sa Silay Action Rex. Salamat gid, Binji Kuyogan. And sa kay Michael John P. Season, may lang pagpamati sa schoolmates niya, kay Remart Catherine, kay Mary Ann, Karen Rose, kay Elnie, Phoebe, Tina, Elizabeth, kag sa tanan nga Energy Fans Club. Ayos, salin sa Chato Ilisi Paranaque. Halin sa kay Michael John P. Season. Kay Kagawad, kay Imbong Jocampo. May lang pagpamati, Imbong Jocampo, kay Miguel Nambong, dara sa Barangay Kabog, Bacolod City. Salamat gid Miguel Nambong, kay Paring Roy Leoneda. Paring Roy, live monitoring maski baha, kag matugnaw nga Lunes. Good noon pre. Gani Parikoy, no? Lagi ta choice ni Paring Roy Leoneda sa Manapla. Thank you so much gid Paring Roy. Kag kay Maricoy dra, may lang pagpamati. Mario Cabiles, may lang pagpamati Sir Mario dra sa salakyan niya, no? Din ka subong Sir Mario Cabiles sa salakyan mo. Escalante to San Carlos, ginabaha sila Victorias Bahaman, Manapla baha pagid. Gani man. Liberty Binitin Obaldo dra sa Makyas Laurel Mansilingan, may lang pagpamati sa kay Liberty Binitin Obaldo. Kag sa kay Gerans Barela dra sa Villa Anghila, tamyaw lang sa pamilya Barela sang Bagaa Sinigaran, Nanay Telma kag Tatay Pulyon, kag sa asawa ko si Jessica Barela. Ayos, salin sa kay Gerans Barela. Kay Susan Gonzales listening from Silay. Thank you so much gid Susan Gonzales. Kay Martin Alilingo, may lang pagpamati. Kay Jenaline Alcantara, may lang pag-monitor. Okay. Sa kay Jerel Marandi Gadudo, may lang pagpamati, Jerel Marandi Gadudo. And Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang pagpamati, happy 5th birthday yesterday to my grandson, sa iyang apo. Sa kay Edgar Diaz Gamala, happy birthday. Belated, no? From Lola Elizabeth Malaka Gamala. Paring Philip Alonsagay, paring Ken, may lang pagpamatid sa Tokyo, Japan. Resalina Alvarez, Minnesota, USA. Salamat gid Resalina Alvarez, ha. Thank you so much gid sa pagmonitor sa Minnesota, USA. And Janet Herasmian. Tapos na ni. Sige. Karon naman ang iba na. Mahinang kalaban. Daligid lang mga ka-aksyon. Matagtapila ka mga commercials. Standby. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginagampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampikan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nakahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Magasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Philippines. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:45 na nga oras. Standby na sa report ni Aksyon Marlon Hidovia sa Kapitolyo. Kundi yadtong kahapon kung sang Sabado sang hapon ang police blatong si Police Staff Sergeant Jonel Nuesca kundi nagplead not guilty to siya kaso nga pagpatay sa sining Magiloy. Karon nga adlaw, karon nga aga, ang PNP, ang Philippine National Police, nagpagwa sang dismissal from the service. Dismissal from the service sa kay Police Staff Sergeant Jonel Nuesca. Ining suspect nga brutal nga nagpatay sa Mag-Iloy sa Tarlac. So dismiss from the service na? Dismissal from the service. Sa press briefing nga ginpahayag ni PNP Chief Police General Dibold Sinas ang nag-announce sa dismissal ni Nuesca angot sa administrative penalty matapos ang shooting incident kana tabo sang nakaligad nga Biyernes. Tiya mo na ang complete nga cycle sang investigation sa karon nga dismiss sa serbisyo na si Police Staff Sergeant Jonel Nuesca, meaning ex-police na siya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:47 ng oras. Kadtuan tanay si Aksyon Marlon Hinovia kay may special session nga ginpatigayon sa Silay City. Karon sa apon ang sa plano nga pagdeklarar sang state of calamity sa mga syudad. Kag iban pang mga balita gikan sa Kapitolyo. Upod na kay Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, formalidad na malagi na hulata. Agutong pinal nga i-deklarar ang ginatawag nga state of calamity. Sunod sa nga Silay Negros Occidental pagudpan sang halit sang duha ka mga surusuro nga pagbubo sang ulan. Sadtong Enero 1 kag nagligad lamang adlaw. So, ikatatlo na ini siya nga local government units dara sa Northern Negros nga nagdeklarar sa nga state of calamity. Unang surad sa Talisay, ginsundan sa nga surad sa nga Victorias. Silay City sa record gipresentar sa aton ni Provincial Disaster Management Program Division Head Zifar G. Hart Kailian. Mamanis Action Rex ang nagatimbri sa aton nga mayara sa special session ang SB Silay karon sa hapon para i-deklarar ang state of calamity. Sa record niya ang Silay City mayara sa 16 tarang ka kabaranggayan napektuhan sa grabe nga pagbaha. Ang total affected families 9,020 nga mayara sa 28,811 ka mga individuals. Ang ara sa evacuation center sa sulod sa evacuation center 813 ka mga pamilya, may 2,680 ka individuals. Ang sagwa naman sa evacuation centers 8,207 ka mga pamilya nga may 26,131 mga individuals. Isingit ko na kay Yuel Abang Madugay natapos na ang press conference ni Governor Bong Lacson sa may Governor's Office sa Kapitolyo Provincial. Ginanunsyo ni Action Rex nga alas 5:45 kainas ang gagahon
Nakabaton sa electronic mail ang provincial government address sa kay Governor Bong Lacson. Alin din sa AstraZeneca. Aning mag-supply sa bakuna kontra COVID-19. Ang mensahe nagasiling nagapangabay sa provincial government nga dapat magpirma na sa multilateral agreement. Multilateral agreement. Why sang detalye action rex nga palayag agluwas lamang sa pagpermahan na isang kontrata. Ding pagperma sa kontrata ipaagi na sekretawag nga docu-sign, bali electronic signature man say ni sa ginakilala bilang world's number 1 nga pamaagi para nga makapadala sang mensahe kag makapirma sang kasugtanan from practically anywhere at any time. Again, pangabay na ni Lacson si Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II mga ayo bulig sa information technology akong IT expert kamanti ipagi ni sa electronic mo ang pagpermahan ay action rex. Angot man siri was nga adlaw Enero 12 may ara sang sinapol ang mga miyembro sang League of Cities of the Philippines poseringon mga city mayors sa bugos nga pungsod sang Pilipinas ti Zoom meeting, virtual meeting ini siya para buwas magatambong si Vaccine Czar Carlito Galvez. Arrange ini sang presidente subong sang LCP nga si Bacolod City Mayor Bing Leonardia at si Governor Bong Lacson posible magatinguha man nga makuha man sang info kung ano mga resulta sang meeting buwas nga adlaw Enero 12. Okay, mga mayors lang nito na matambong, no? City mayors lang kay League of Cities of the Philippines Action Rex. Boss tayo January 12. Ang mga mayors na miyadri sa Negros Occidental sa Enero 13 naman niya. No? Ang tarang niya mga alkalde, ang mga precisely si Governor Bong Lacson kay ang number 1 nga agenda gid amo ang pagpain sang pundo nga ibakal sa bakuna kontra COVID-19. Hambal ni Governor Bong Lacson may mga LGUs na Action Rex labi na gid ang mga syudad nagpalayag sang interest nga magpain man sila sang ila kagwalingon nga pundo para ibakal sang sining bakuna. Yari si Governor Bong Lacson. Just this morning, no, at 5:45 a.m., we received an email from AstraZeneca requesting us to docu-sign, no, the multilateral agreement. So we're studying how to do the docu-sign. So that's the latest on the contract with AstraZeneca. And AstraZeneca has again requested the LGU, in this case the provincial government of Negros, that I can only say that we have a contract with AstraZeneca. Details can be provided. And doses, among yapon, 100,000 for 50,000 people. And if this works out well, then we will ask for again another batch, which may include already the other LGUs, or may even include requests from the private sector. Although I cannot memorize the cities, but I think there are some cities already in Negros Occidental who have manifested that they will also earmark a budget for vaccine. Sira Paul de Gov sa maabot ni nga Miyerkules, ang ikaduwa nga agenda nga hambalan, relocation kung pagsaylo sang Capitol Building halin diri sa Bacolod pakadto dito sa may Talisay City. Katatlo nga hambalan ang possibility nga pagdula na sang border no sang Negros Island pagod man sa matamat nga pagkaso border sang Negros Occidental kag Oriental. Yes daw ginatun-an Action Rex kay matamat na gid man nubo ang active cases mo. Nagligad ang bal ni Gov, naghimo na lang 93 pero sumaka naman 104. Dugay lang ang nagdugang Action Rex ti ang istoryahan niya na una si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang antes sila maka-decide nga kakasuna ang border sa siring duha ka mga probinsya. Plus yara man sa Action Rex ang reaksyon sa siring mga komento ba sang public kung nga nga nagluntad ang baha dara sa may Northern Negros. Pinamunuhan ang
pagpangutod sang kahoy, pagpatukod struktura dara sa may NNNP, naman sa reaksyon si Gobernador Bong Lacson Angot Sri. Ang ka-aksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hedovoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you. Salamat gid aksyon na Marlon Hidovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Life Extension na Vitamin D3 anayho para sa ikayogid naton sa ikayong lawas naton mga kaaksyon. Ang Life Extension na Vitamin D3 naga-support man isang mga katulanan tablaho sa lawas ta kag immune system ta ginapabakod yaman ini, no? Kag nagabulig ang Life Extension Vitamin D3. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. Matapos ang balita ni Aksyon na Marlon sa Iluhan ta, ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa BCPO, anay bilanggo luwas na sa katalagmano matapos nga nalutangan nini nakaligad nga Sabado dira sa area sang Barangay 2. Ano nga sitwasyon nga? Yaring countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa patrol o sa BCPO, Aksyon Alvin? Aksyon Rex, ang wala pag-intindihan ay sa transaksyon sa nga illegal nga droga amo ni ang isa sa mga motibo nga natiruhan tinalikdan nga Sabado ining si Ace Binegas 24 anyos ang puro kagaykay Barangay 2 diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Captain Leo Estupa, identified na ang suspect pang at large tubtub karon ining si Joe Marie Tabahunda, residente sang amuman nga lugar. Sa inisyal diri nga pagpangusisan ni Police Captain Leo Estupa, ang biktima aksyon na Rex nga si Binegas isagali ka anay bilanggo sa kaso RA 9165 kung pagbaligya sang illegal nga droga apang nakagwa sa prisuhan paagi man sa plea bargain. And pila lamang ka bulan aksyon na Rex suno kay Estupa liwat naman nga nag-engage sa illegal drugs ini nga biktima kag sang tinalikdan nga Sabado samtang nagapungko ni siya, no? Nagapangapi sa gwa sang ila sining puluyan. Hinalit na lamang nga nagpalapit sa iya ining suspect ni si Tabahunda kag tinaga-istoryanay action Rex pero base sa witness diri na ibaluan nga wala ini nag-intindihanay sa presyo sa illegal drugs. Rason nga ginatiro ang ining biktima gamit ang pinggan igo sa nawala nga bahin sang iya sini nga butkon. Dugang pagid diri ni Estupa nga sa karon actually ginabulong pa sa Regional Hospital. Ini nga biktima kag ginahulat na lamang man ni Estupa ini nga biktima nga makagwa abi sa ospital kag para mahibaloan nila i-check nila abi kung desidido ini nga magpasaka sa nga kaso while nga sa karon mismo si police staff sergeant Jackie Vargas ang ginagahikutar na sa sining nga mga dokumento in kaso gid man nga maga-desider ining biktima nga magapasaka sang kaso. Ari ang pahayag ni Police Captain Leo Estupa. May-ari ni sila yung personal nga wala pag-intindihan ay kitungod man sa personality ni isang victim na nakaagi naman siya giliag priso. Based man sa aton nga pag-investigar, wala ni sila nag-intindihan ay tungod man action natin sa transaksyon sa illegal nga droga. Kasi buong gani ang aton nga suspect
wala ni sa muning lugar kay nagkadak man kita sang hatpursot nakatigayon ni siya makapalagyo sa aton nga mga responding police officer pero nakilalaan siya naton kag sa subong ginahulatan ni ang biktima kung ano ang iyang plano ni sa pagpapasaka sang kaso kay ang aton investigator ginaplasta rin naman kag ginapreparya ang mga nakaigo ng mga papeles in case man gid magpasaka sang kaso si H. Binigas bato kay Jomarita Baunda National Bank. Kinahulat na lamang sir na makagwa sa regional hospital ini si H. Binigas sir para masulbar ta mo ning ang shooting incident ni last time sa may barangay 2. So, direct sang kabahan gid lamang sang pahayag diri ni Captain Estupa. Sa dugang paginaton nga balita, still action na Rex sa police station number 2 iga pasaka na karon sa hapon ining kaso violation sang section 5 and 11 sang RA 9165 ukon paghupot kag pagbaligya sang illegal nga druga batok diri kay Jerwin Laneres 32 anyos sang Purok Nara Baybay barangay 8 diri siyudad sa Bacolod matapos na aktuhan sang mga kapulisan nga nagbaligya sang illegal nga druga kag nakuha pa sa iya ining illegal drugs nga worth 40,000 pesos pagi ni sa Baybasta operation tinalikdan man nga Sabado. Sunod diri kay Estupa Action Rex nga base sa monitoring karon sang mga kapulisan sa idalom sang police station number 2 kag sunod sa iya may mga pila ka mga anay bilanggo sa karon sa ila sini nga AOR ang liwat nga engaged na naman sa illegal transaction, especially sa illegal drugs. Rason nga nasuro sa iya nga hindi gidya pagauntatan sang ila sining hanay nga hindi iya masikop ining mga illegalista. Ari ang pagbalik ka pahayag ni Captain Estupa. So far sir ang aton nga pag-operate padayon ang operasyon naton sa Gulaunta kita sa pag-monitor sir kay nabalaan naton kay may mga damo nga personality ang naginawa man kag naghabil isang plea bargaining agreement nga nag-re-engage liwat sa illegal drugs sa muning may mga dakop kita nga nakaaging nasa prisuhan kag nag-engage liwat muning ginamonitor naton. Aksyon na Rex ang pahayag ni Captain Estupa. Balita kag report nagikan sa Bacolod City Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radio Philippine Standard Time. La 1:02 ang aton oras. Ba nagsinabad naman ka? Ba ari naman si Roswing Araneta, no? Roswing, ba kung nagapamati ka Roswing maruswang kagid karon sa ako, no? Ari naman siya nagsulod sa Wolco. But na nung but siya sing ganon siniya. Roswing Araneta, no? Araneta Aneta, no? Roswing Araneta, no? Way kagid obrahon sa kabuhi mo mas mayo magkuha ka kalat guro kag ihigot mo na kag maglukso kundi tila ka pa. Ayo. Sige, standby anay sa balita gikan sa aton sining mga out of town reporters. Standby Action Stephen Fresquito, Action Roger Gotim standby sa Cadiz, no? Yari nang pinakamag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule, no? Nagabulig limpyo pamakod kag nagabalanse sang sistema sa aton sining lawas. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginatugangan. Nagabulig man panubo sa mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag madamo pa, no? Life extension, Evergreen Herbal
Tanang balita ni Aksyon na Stephen Presquito gikan sa San Carlos City Disaster Risk Reduction and Management Office. Close monitoring sa posibleng pag-landslide kag baha dulot sang padayon nga pag-ulan. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Stephen Presquito sa detalye. Yes, Action Rex, sa karon na close monitoring ang ginagawa sa aton nga City Disaster Risk Reduction and Management Office o kanang aton CDR mo diri sa siyudad sa San Carlos nga sa diini tungod sa posible nga ining pagbaha kag ining landslide kag labi na diri sa area sang dukog-dukog pa saka ini sa may barangay Prosperidad nga mo ini mga lugar nga sabihin na ara gid permi ang ining mga landslides kag ang pagbaha diri sa mga low level areas labi na sa mga seaside sa barangay 1 nga amo ini ang dayon gid nga gasaka gid ang tubig. So sunod pa sa kay Sergio Alingasa nga aton na kuha ang iyang ining pagbahibalo ko nang aton na interview sa iya nga sa diin sunod pa siya nga amo gid subong ang gina-monitor nila kay tungod sa sining sa pila nagkaadlaw karon Action Rex diri sa San Carlos padayon gid ang pagulan no. So since halos 24 hours nga until now subong sigigid ang pagulan. So ina karon ang sigigid ginabantayan kag sa tanang mga personnel sa aton CDRMO kag sa aton man nga mga barangay tanods in every barangays nga may ara nga possible sa sining pag-landslide kag ining pagbaha. But so far siguro na wala pa man no sa Action Rex isang may ara nga sila nga may nag-landslide pa o may nagbaha so far. So may nakaroon ginabantayan gid kay wala pa gid klaro ang panahon diri nga nagadulom sa gyapon no sige gid ang pagulan sa diri sa siyudad sa San Carlos Action Rex. So mula mga natong report dalhin diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Thank you. Salamat gid Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen sa iluan taneng Cadiz, no? Aksyon Percival Villamor sa La Carlota standby. Sa kay Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz City Disaster Risk Reduction and Management Office. Padayon nga nagamonitor sa mga suba bangod sa padayon nga pag-ulan kag pagbahaman. Sa police report, 17 anyos nga lalaki, minor de edad ni street level individual dakop sa bypass operation sang kapulisan sa among lugar. Yari ang kaundan sa report, we have Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Rex, padayon nga nagkamonitor ang amon diri nga City Disaster Risk Reduction Management Office mga personnel. Ini sa pagpumuno mismo sang CDRMO officer nga si Mr. Panoy Chua. Ang nga gila subong nga ginahimo na ginamonitor ang mga suba o na nagasaka gyapon ang tubig bangod sa parayon sa gyapon nga pag-ulan diri sa norte nga sa probinsya. Labi na gid diri sa siyudad sang Cadiz man. Nagamo ini ang ginatutukan sa ngamon diri nga City Disaster Risk Reduction Management Office. Ang topic ko dong, yung area sa nagsakaan, area man tanang gibok, ito ginawa ang ito pa wala na sa lapiran. Ito mo na ginagawa ang mga ito rin ideal. Kung sabi, yan na pag-ograpyo ng libig sa mga sa subong sini Action Rex may mga yara pa ka nabilin sa mga evacuation center particularmente sa area sa Barangay Daga pero may mga yara naman nga nagpauli na sa ila sini nga puluyan na lahat na mga saryanay ni Cap Luciendo ang iban nagamatalat na pauli ang area lang daw state na so subong aga nagtawag ko to sa tagapangpang ang tagapangpang bayabas uno at ito kay data paglantaw tagapon sang ipasya ko tagapon ng ilang lugar sa pangpang upod ng kapitan daw ang tubig at nagyapon sa liibig ng ilang kanimalay. Sa subong sini Action Rex nagapatigayon sa pagsinapol ang CDRMO Pudman sa kay Mayor sa Bading Escalante kag City Administrator Attorney Mitch Borromeo. Agod nga himuon pagid ang nagkakaigo nga tikan nga maayudahan ang yara pa sa mga evacuation center kag subong man ang probensyon nga paghimuon polikas nga magginabag sige pagyapon na pagtupa ang ulan kay basi sugataon naman sang taob initanan preparasyon
sa local government sa syudad sa Cadiz lamang nga mabligan ang mga pumuluyo sa sining naangkon nga pagbaha diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, particularmente sa northern part sa Negros. Sa piyak na bahin sa aton masining police report by bus operation di patigan sa mga katapos sa kapulisan alas 4:50 takna sa hapon kahapon sa bahin sa Cadiz Subdivision Phase 2 Barangay Tirapan, syudad sa Cadiz sa diring isa ka 17 anyos na subject sa sining by bus operation ang nakuha ang gid sa anam talante sa siya sa gina-suspitsyon Shabu. So bumala ang 500 piso bill na nakuha sa iya position control bilang ini by bus money. Suro sa payag ni Police Major Akidishar sa text message ato na bato ni sa ini ka state level individual ang subject nga hindi mapalayag ang pangalan tungod man nga minor de edad. Madugay naman ila sining surveillance nga nagaluso sa druga ang hindi nga persona. Hindi sa karon ang detirado sa bahin sa Cadiz City PNP Custodial Facility o kung diri sa may Cadiz City PNP kaga subject ini nga pagapailan sa gyapon sang kaso bisan pa ini ang minor de edad. Action Rex. Report ni kasulad sa Cadiz na balita na sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Good report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you. Salamat gid aksyon na Roger Gotti balita gikan sa syudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz sa iluhantang La Carlota kag iban nga bahin sang Central Negros sa syudad sang La Carlota ang rescue neto padayon nga nag-monitor sa padayon nga pagtupas ang ulan. Landslide posibleng magaluntad man ti ginaabisuhan man ang rescue team sang syudad sang La Carlota. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex, ang City Disaster Reduction Management Office dire sa syudad sang La Carlota padayon sa gyapon sa pagmonitor sa mga kilid sa mga kasubaan ilabi na gid sa mga pangpang nga bahin dire sa syudad sang La Carlota sa nabukid nga bahin sa pagpadayon nga tupa sang manipis nga ulan. Aksyon Rex no kada panugyan dire ang aton risk reduction management office dire sa aton pumuluyo sa nabukid nga bahin sa mga barangay sang syudad sang La Carlota nga maghalong gid kay base hindi masiguro o kung mabalan pagduyos o kung maglandslide ang duta sa maghumok ang duta nga nagapadayon ang tupa sang manipis nga ulan diri sa nabukid nga bahin sang syudad sang La Carlota. So padayon man ang pag-deploy sang aton nga mga kapulisan kay labi na gid sang rescuer sa pagbantay sang mga lugar nga sa diin nga nagaluntad ang pagbaha sa inkaso nga magbaskog ang tupa sang ulan sa nabukid nga bahin dito sa ibabaw sang syudad sang La Carlota. So ginapahalong kag ginapaandaman ang aton nga pumuluyo dire nga magulo aligmat sang panahon nga subong nga mabaskog ang hangin kag nga nagatupa ang manipis nga ulan. So agapanugyan ang aton nga City Mayor dire sa syudad sang La Carlota, Dr. Rex Alandoon nga ang City Mayor sa syudad sang La Carlota nga halong kag mag-ulo aligmat sa palibot nga hindi maayo ang Chimpo Action Rex. Amo ini ang aton nga information nga nakuha diri sa syudad sang La Carlota. Ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Thank you. Salamat gid aksyon Percival Villamor balita gikan sa La Carlota. May lang pagpamati kay Lina Makilan watching live from Mandaluyong, no? Lina Makilan. And OTTG Christine Taxi, may lang pagpamati kay paring Ide Reka Fort dira sa area sang Barangay Mandalagan da Precoy.
Kay Eleuterio Parcondayon, may lang pagpamati dra sa Panukoy, sa kilid suba kuno sa Purok Santo Niño. Barangay Panukoy si Eleuterio Parcondayon. Kay Merly Dolido Magallanes, may lang pagpamati Merly Dolido Magallanes dra sa Hong Kong. Ayos. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby. Manong balik kita dugay-dugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Marami. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Pamati alamon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros
Diyosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo. Kanaton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 22 ang aton oras. Amo paning kalain sang tiyempo pero may fire call nga nabato ng Bureau of Fire Protection. May nagluntad nga sunog dira sa likod sang Riverside Hospital Residential kuno ini. Pero i-check tani dugay-dugay mga kaaksyon upod lang aton sa mga action reporters. Padulong na sa area, no? Mga kaaksyon. Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod sa sining adlaw mga kaaksyon diri sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life sunod sa diri ginamang manugay upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.